balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon! Balita, banat, bulig. Kagkaroon, yari ang balita, banat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 11:44 sa liwat mayong hapon or mayong aga Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental, ang aton nga mga suki katag panabati sa tabok sang kadagatan, ang isla sang Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate. Sa kuto manabutan sa ato sini broadcast, liwat ka mo namon nga ginaabi-abi welcome sa inyo para tuntunan, balita, banat, bulig sa ugto. Karon nga adlaw Webes, petsa 27. Kada siglan sang inadlaw no. Do ginabadbad lang ang numero sa kalendaryo. Sa Webes kapag pangalaga sa inyo sining aparato to na sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sining mga correspondent sa pagduro naman sa pinakaulihing nga mga balita labas nga mga informasyon balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una na ninyo diri babatian sa pagpangalagad sa inyo palatuntunan. Opda magita sa aton sining nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side ang puwersa ni broadcast engineer Henry Spolgar, back up diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok Syudad sang Bago ang puwersa naman ni broadcast engineer Bernie Villacana sang Batang Suay. Sa kiranda ng inyo sinilagad sa sininga palatuntunan, talos sa iyo sa regular anchorman sa sininga palatuntunan. May mga ginatapos-tapos lang pag may ginakulo kompleto lang. Si Action Rex Cantong. Kita diri temporaryo nga magauyat sa iya sininga palatuntunan hasta pa sa Sabadong adlaw. Si Action Rex magabalik by Monday. Sunod sa 3 kadlaw aton sini ibaloon ang pila ka mga dalagko nga mga balita sa palibot-libot sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ako naman si Action Derek magbanwa until kita 1:30 sa pagpangalaga diri sa inyo palatuntunan. Mapaang-paang ang panahon karon nga adlaw. Masyado kasingkal sang init nga nagaigo sa panit. Pero kung hapon hindi gid malikawan kung kaysa may paggulugalom nga ang paggulugalom ko isati may dala pa na nga pagpulo panaguob kag may dala pa na kung kaysa paaman nga pagpangilat. Hindi ta malikawan nga kadsa hapon ara gid ya nagatupang ulan. Subong ganito, medyo nagatipon-tipon naman ang galom sa ato sini kabukiran. Damo na hambas sa pag-asa ang bulan sang Hunyo, pagtupa naton by June. Tigululan na siling sang aton nga pag-asa. Basta tigululan, ang likawan ta nga mga balatian masamin ang nagatuhaw, leptospirosis, ihi, halin sa ilaga, kag dinggi,
halin sa lamok. Amo nang challenge ng gobyerno naton sa mga barangay, sa aton pumuluyo, ang natawag nga 4 o'clock habit. Ang pagpaaso, pagpanutod, oras ang kapunanon, kung paano makapulo palagyo ang lamok sa mga mapuong-puong nyo kag sa mga hilit-hilit sang inyo nga ogsaran. Nablang nagapaninlo kakon hapon, nagapulo panilhi kada, pulo panghilamon kada, tapos tutdan mo ang aso makabulig na pag alsa baluta sa mga lamok. Ang hambal pa kanis ng DOH, ang mga matinlo nyo bilang nga mga tubi nga nagatiner sa ogsaran sang balay nyo, sa mga palibot sang puluyan nyo, dapat iula nyo gidna. Kung makita nyo nga natawag nga pitik-pitik, ara na sa mga matinlo nga tubi, hindi mo na makita sa mga lamawan. Kundi ang itlog, pitik-pitik, ang nasiling nila halin sa lamok, makitaan mo sa imo tubi nga matinlo. Lantawa lang imo lang nga flower base, nga hindi mo maislan pila kadlaw, kibot ka lang may pitik-pitik na, nan. Dada kung kaysa nagapangitlog, ang ginatawag nga lamok. Ang mga lata nyo da nga may mga tubi ka pundo, iula. Ang mga guma nyo nga may pundo nga tubi, iula. Kung nakapyar ka mo sa mga nagatinumpok-tumpok bla nga mga guma nyo, even sa mga lata nyo, lantawan nyo bla, ulaan yung tubi bla. Kay puwerte katamo-tamo nga pitik-pitik ang makitaan mo. How much more kung guma, hindi mo makita, abaw, ula abla. O kaya nagatinumpok mga guma kasi sigurado maibual ang lamok da, ara na sila gahapon kag nagapangitlog. Kunting ululan, hindi malikawan ang baha. Kung may pilas ka, may mga katol-katol ka sa panit mo, ayaw pag-ubog sa danaw. Basi ang danaw nga ginubog mo. Basi dara pa na nakapangihi ang ilaga. Ang pilas mo nga nag-ubog sa danaw nga nahian sang ilaga, delikado. Kay basi kon dakpo nina Calyptus pyrosis. May labot nga tiginabantayan magyapon sang ato sining mga health expert ining padayon nga pamahog sang COVID-19. Ining natawag nila nga monkey fox. May ba na kinabantayan kagina monitor ang pila ka mga boundary sa pungsod sang Pilipinas. Lamang ina sa mga balita ng aton sining nga gina-remind dagsa sa aton sinimatag palamati ang nagasunod sa sining nga palatuntunan. Nano ang mga balita nga bantayan nyo, dugay-dugay report gikan sa aton sining mga patrol unit reporters. May update kita karon nga dalon gikan sa Kapitolyo Provincial. Balita dalon ni Action Marlon Hinovea. Kapitolyo nag-obserbar sa International Day of Action for Women's and Health subongid gadlaw. Ibaloon tala karon ang pinakalitis nga update kag aktibidades dira sa Kapitolyo Provincial. Ang balita gikan sa New Government Center, dalon ni Aksyon Artay Hupon, libre nga sweeper flight para sa mga OFW ginpauntat na sang OWA umpisa sa Hunyo 1. Update gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, dalon ni aksyon na Brian Morden. Police Tokpo gidaligar nagkastigo sa iya empleyado padayon ang normal nga duty. Sa piya kabahin nanguha kapag kaon sa iya kasapatan na kuryente sa Banwa sa Pontevedra. Uy, yatap gid, patay. Ang balita naman gikan sa patrol dalon ni Action Albing Graba, opisyal sang NOTF. Negros Occidental Teachers Federation, may pathag siya natabo nga hold up sa ila nga empleyado. Ito kalawig gid ka nakapagwa official statement taw. Ang NOTF, ibalaon ta na karon ng follow-up ni Action Albing Graba. Interview sa nagpatawag sang Prascon. Kung ano ang ilaya paglantaw sa sining kaso kag pagpati. Pero inatanante di magadepende sa investigasyon sa ato sa kapolisan sa Bacolod City Police Office
sa Police Station number 1 sa papanguna ni Police Major Ramil Sarona. Ang mga balita naman nga iga dulong sa aton nga mga correspondent, report na si Roger Gutib, hindi magnubo sa napulo ka mga persona nga nabiktima sang scammer. Nagpadulo sa sagay PNP karon nga adlaw, agod nga magpasaka sang kaso. Damo ni permi ang mga biktima sa mga scam no. Money involved. Muna sila lang nga kwartahon pagid. Mala kung kaysa iban, hindi pa kay tanan ha, wala mata nagka-generalize gid. May iban ko isang pakabalo nilang offer amo niyo Gadive dayon Ang galagas mo. Galagas ang ibalik mo lang ang kwarta nila. Porsyento sa ila kwarta nga i-invest. Daw magkaladas baka magkalasungi, higo mura gali, di ka mabulanan, di ka di matuwigan, matungas tuwig. Ang ilan na invest ka kwarta, nga sadto saka ka nagatimbuog sa pila ka porsyento, ay tana naalimunaw. Balita ni Action Araw ti Cardal o nyaman dugay-dugay. Top 7 most wanted persons sa Manapla. Tiklo sa Manapla, Philippine National Police. Sa piya kabahin na report naman kay Dulong dugay-dugay ni Action Nelson Pateño. 4 ka mga katapos ang CTG ginpresentar sa alkalde sa Banwasang Calatrava. Kagang report ni Action BJ Apasible. Isa ka persona dakop sa bypass operation sa Banwasang Binal, Bagan. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Ang mga balita sa nasyonal ti kahapon o ginanonsyo na sang COMELEC. Opisyal ang bago nga presidente sa pungsod sa Pilipinas, Bongbong Marcos. Kag ang bago nga vice presidente sa pungsod sa Pilipinas, si Bongbong Marcos ika-17 nga presidente, samtang si Sara Duterte nga vice president ika-15 nga vice presidente sa pungsod sa Pilipinas. Ano mga duludalag ko nga mabalita sa nasyonal? Aryo 57 or 55 ka mga party list sa tanana iproklamar sa mga adlaw. Kapulisan nagpasiguro sa maid-id nga investigasyon angot sa paggamit sang water cannon batok sa mga protesta. President-elect BBM nagdugang sa bag-o nga mga individual para idugang sa iya nga gabinete. Barangay kag escalation madayon na sa Disyembre suno sa COMELEC. 20 milyones pesos ginpagwa sang COMELEC para sa OT Poll Duty Pay. Sa piyakabahin, Senador Laila de Lima nagasalig kay incoming Justice Secretary Crispin Rimulya sa iya nga drug cases nga makuanliwat mausisa sa matulid. Ito damon ay nagbalintong nga mga witness kasi nga kaso ni Senator Laila de Lima. Nag-expectar ang senadora nga sining bago nga Justice Secretary ma-review ang iya sining nga kaso. Kagti bisan paano piyansa man lang siya sa kaso nga iya sinigi na atubang. Amoy na ang mga dalag ko nga balita sa nasyonal. Pag may time, tutukan ta diri sa inyo palatuntunan. Ang resulta karon sang STL dugay-dugay ha? Para sa mga nagataya sa STL. Balita, banat bulig sa ugto, magabalik. Pagbalik naton, ang mga asot-asot ng mga report sa aton Cinema Patrol Unit Reporters pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Ang balitang
Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Wala kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig.
gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Pabalik diri sa tabalagad sa balita banat bulig sa ugto. Webes ka presentation. By the way, ang veterana nga aktres nga si Susan Roses ginadagsa sang iya sini fans sa pagdulong sa iya sini katapusan nga palawayan. Sige, check tara mga report na gikan sa ato sini nga patrol unit reporters. Unahon ta report gikan sa patrol. Ginkantuan gid personal ni Action Alvin Graba ang ining press con nga ginpatawag sang Negros Occidental Teachers Federation. Remember na dunduman nyo ni ang kaso ni Pondador Jaime, ang liaison officer sang NOTF Tubla nga ginhold up nga nakuha ang kapin na 600,000 pesos kakuntani do bonus pa to sang ilang mga miyembro. Ikaroon lang gid nga adlaw nagpatawag Mayo 26 ang mga opisyal sang NOTF para ipatag sa mga pumuluyo ang natabo nga pag-hold up sa ila sini nga empleyado. Yari si Action Alvin Graba sa follow-up report sa patrol. Action Alvin, please come in. Aksyon Eric, depensa sang mga empleyado sa staff and management sang NOTF nga purely hold up kag hindi hold up me. Okay. Ang natabo nga pagkuha sa bags nga may unod 600,000 pesos sa hold up incident na tabo tinalikdan nga Webes. Okay. May ni siya aksyon Eric isa kasi mana after sini subong lang nagpabalo no. Gani? Yes, action Rex. Although nga tigin natin ang antaman to nga makuha kitang ilang official statement after presidente prote sila mismo na pangabay nga dili sila pagwa official karon lang adlaw nga nakapagwa sila official statement. Yes, aksyon Eric no kaga ini paagi kay Mr. Romeo Campuraso, okay, ang board of directors ng Negros Occidental Teachers Federation, and at the same time amo ni siya ang public information officer sang NOTF. Manunudlo man ni siya aksyon Eric sa okay, Puyas Elementary School nakabase sa Banwasang Murcia. Sa diin suno sa iya nga madugay na nga nagaserbi bilang liaison officer sang NOTF. Ining si Fundador Jaime, in fact 63 anyos manugretiro na kuntani ini. Ang iya sining upod nga si Jasper Panes, liaison officer man na 50 anyos. Upod ang driver nga si Richard Flores, 35 anyos. Nun say mga empleyado man sa NOTF din suno sa ila kaga suno man diri kay Campuraso ini tatlo amo ni sila ang madasami nga naga-withdraw sang kwarta sa masubara na sa napulo ka tuig. Meaning pakadto pagkares bangko wala man sang problema, madulong man ang kwarta and just so happen butsa ni National Biga sa pulo ka tuig nila nga serbisyo ni sa mga tao nga ginmention mo especialmente sa liaison officer nga nangin biktima, amo pala ni kang natabo nga nadapan sila. Yes sir, sakto na aksyon na Eric, amo palang gini natabo nga na-hold upan sila. Napamangkot anong basis ang spokesman or PIO sang NOTF nga nakasiling sila nga hold up min anong ila statement Action Alvin? Wala ni hold up me aksyon na Eric. I mean nga ang nakambas na hindi hold up me ang natabo. Okay, tungod nga madugay naman na ni aksyon na Eric nga nagaservice sa ila kag antes pa lang kay ginlantaw man sang mga kapulisan ang CCTV bala sa gwa sang NOTF. Kundi ang NOTF may CCTV camera na sa sagwa. Okay. Nakit-an nila diri kag nakit-an man sa mga kapulisan nga ang motorsiklo sining duha ka mga hold-upper amo nagasurvey sa lugar gali aksyon na Eric. Okay. Ikaduha amo man ni ang salakyan motorsiklo nga nakit-an man nga gidgamit sa pag-hold up natabo didto sa parking area aksyon na Eric sa parking area sang cyber center. Sang tinalikdan nga May 19 nga diri suno sa iya nga ginsundan pa allegedly ining mga biktima sa diin paagi sa NO kun CCTV diri man nakita ni aksyon na Eric ining duha. Now ginpahayag man ni Campuraso
ang total nga kwarta nga gin-withdraw sa bangko was 2.6 million pesos. Pila? 2.6, 2.6 milyones. Ang gin-withdraw. Yes, sir. Gin-withdraw. Tuhay sa ginparayag sadto nga 600,000 lang. Yes, action Eric. Now, intended ni sa rediscounting sa mga manunudlo nga magabaton kung tani sa major bonus. Na ang natabo, matapos nga gin-withdraw, sa ginkaandan, sining tatlo ka mga persona, liaison officer, gintunga nila ang 1 milyon sa bag ni Jasper Panes. Ang isa naman ka milyon, uyat man sa driver, sang Montero nga si Richard Flores, samtang 600,000 amo ni ang uyat ni Jaime Pondador. Aksyon na Eric. Nawagin pahayag man diri ni Campuraso nga samtang nagapasundan na sila pagwa sa bangko, yang natabo diri una nga nakaabot dito sa may salakyan ang driver para makaabri sang ila sini nga Montero, ikaduha diri nga nagsulod nagsunog kundason abi si Panes kagang ulihi ara mismo si Jaime Aksyon Eric kag diri na sa pangulihi diri na nagwa gikan man sa isa man ka parking area ining duha ka mga persona nakasuksok ni sila Aksyon Eric sang helmet kag diri na una nagwa ang holdupper abi tayaan sang caliber 45 ining si Jaime kag puwersa nga ginkuha ang bag. Now, allegedly, kay nagligat to sa statement sa mga kapulisan, wala sang persa, kay wala sang natabo, wala nga commotion, pero sunod sa'yo, may commotion nga natabo. In fact, kinabutong gani balik ni Jaime ang sininga bag. And it just so happened, samtang ginatayaan ini sa caliber 45, ginabutong o konpersa man nga kinakuha sa suspect action. Yes, amo na ganing natin, mas may mga nagpatawag sila sa press conference parang ang side nila mabalaan makiti sa una itong investigasyon sa police ni Major Ramel Saro nagapakita nga wala sang komosyon, wala sang resistance, wala man gani sang nakit-an CCTV to nga may gintayaan armas lotang even si Major Saro nagsiling nga ang pagkuha sang bag daw plain and simple lang nga naghambal nga dala ang bag mo ginhatag man sa to sang biktima at the same time why bang gani sila nakasinggit nga nangabuling according sa kay Major Sarona ara man ang security guard dira nga malapit sa vicinity plus nga ang isa pag dito nga hambal ni Major Sarona nga may gamay nga nakit-an sila nga inconsistent sa palayag ni Jaime sa una nilang investigasyon but definitely amo na yung official statement ya nga ginpagwa sang ila PIO sang INOTF Action Alvin. Yes sir, sakto gina aksyon na Eric. In fact, sunog gani sa ila kay isa sa mga rason man nga wala sang hold up me o kun inside job nga natabo aksyon Eric. Tanan man sila mga staff, ang mga empleyado, tanan sila voluntaryo man nga nagpaidalom sa investigasyon. Nag-cooperate gid sila tanan sa investigasyon sa mga kapulisan sa idalom sang police station number 1. Ang statement ni Campuraso can we say nga amo man ni ang initial investigation sa kapulisan aton Action Alvin? Aksyon na Eric suno sa iya nga ara naman kay nagapadayon sila nga nagapakig-angot man sa mga kapulisan especially kay Police Major Ramel Sarona. Sa diin kung ano pagid na makuha nila nga mga CCTV footages kay may ang salakyan galing nga Montero may CCTV footages aksyon na Eric mo. Sa dashcam. On dashcam nila. Ang dashcam nila amo to ang pinaka footage sa to pakita naman sa mga kapulisan. So ang ilaging withdraw gid man to gali Action Alvin kay primero to nagwa 1.6. Ang ulihi nga nagwa to mo 600 but definitely 2.6 million gito gali ang ilan na withdraw. Correct. So asa 2.6 million pesos ang nakuha lang to yung kwarta nga ara na parte ni Sir kay Jaime amo ni ang 600,000. Yes sir, sakto na. Amo lang gid ni ang nakuha sang mga hold-upper. So wala ma-monitor sa hold-upper nga tong duha pagigaling opod ni Valencia ni Jaime may mga tag 1 million to gali nga bitbit man. Correct, sakto na. May una kay Waito na talupangdan o wala na kuha ato kay una ato nakaabot man sa salakyan aksyon na Eric. So una nakaabot to ang duha ka kopdana ni Jaime ulihin niya si Jaime. Jaime ulihin distansya aksyon na Eric. So ang pagpati to sang duha ka local dapper Action Alvin nga ti amo to siya ang bagman ang tagdala sang kwarta nga nag-withdraw sa land bank. Amo gid na ang pagpati man ni Campuraso nga base ang mga hold-upper dumdum nga amo ning bagman gid ya. Ang ganang isa to sa statement man ni Major Sarona sa una gid nga natabok insidente nga dungan sulod ang Montero kag ang motor Tapos sa matabo ang insidente
dungan man nagwa ang Montero kag motor dito dati medyo may doubt to gamay ang pulis naton mo. Oo, pagin pahayag man diri kay ginusisa man naton si Campuraso mo. Ingko sir, ano gid balang matuod kay allegedly dungan mo sugod ang Montero. Dungan man na sila gwa, siling niya hindi. In fact, dito palang daan, nakita naman sa mga CCTV, sa sagwa palang daan, nara ng mga hold-upper mo, nakita na sa CCTV sa base sa CCTV sa Cyber Center. At least naklaro ni kay una bes kay ining isa sa mga biktima ni isa sa tatlong biktima ni banog retire na ni, retireable na ni. Hindi pa ta gusto nga mapektuhan mo ng retirement. So, at least kung matuod ni ang depend again hindi pa kasi ligati gusto na ginambal ni Campuraso sang taga INOITF but magdepende kita gyapon niya sa outcome sa investigasyon sa pulis naton. Yes sir, sakto gina-aksyon na Eric. That is why sunod diri kay Campuraso ginatugyan nila sa mga kapulisan sa Police Station number 1 ang ining investigasyon sa karon. Kasi bagay ti nagsindihan ta mga to nga chimpo hindi pagin man makapagwa dayon statement ang taga INOITF considering ati under investigation maman kag nagarelay mas laguro sa investigasyon outcome sang pulis nato Action Albin. Correct, sakto na aksyon na rin pamangkot naton. In fact, tinatabo tinardan ng Webes nga subong pa lang nga Webes after a week amo pa lang pagpalayag ninyo. Inaya kay respeto man sila allegedly kay may investigation pa man ang pulis. Very good. Which is good move nga ginimo sa taga INOTF kasi hindi pa sila gusto nga mga magpanguna sa statement sang pulis kasi pulis kay investigar pa mo basi kung kinaburigal na lang ilang statement nga hindi man maghilituhog Action Albin. Yes, action na Eric. In fact kagina antes nagpatigayon sa ila sining press conference ining mga personnel especially ni Campuraso. Nagpadulong pagin sila sa opisina ni Police Major Ramel Sarona para mamangkot sa pinaka-latest nga investigation. At the same time, siguro respeto man kay Major Sarona at sir, mapatawag kami press con na iparagwa na mo ni ang amon nga statement kag siguro ti at the same time ti nagabase maguro sa statement kag investigasyon sang PNP Station 1 Action Albin. Sakto gina-aksyon na Eric pa siya nagpabalugid man tuod kay Major Sarona. Ari ang pahayag ni Mr. Campuraso. Umayos na assistant sa aton nga mga security guard nga radra yan na base sa likod nga porsyon kag sa may mga kapulisan nga ara sa tubang sa bangko di amo to ginasisa kung ano natabo kag suno sa sining ato tatlo ya ka mga liaison officers nga ginhold up sila sang duha ka persona, duha ka hold upper kag nakuha ang bag nga may unod nga 600,000 pesos kag nagpalagyo dayon tingin mo sang kapulisan gintudlo sila nga dapat ipablatter dayon to sa may station number 1 para mausisa ang natatabo nga hold up tigin pa pagkatapos ito nag-process sila dito sa may police station 1 ginpablatter kag tapos nga ginblatter nag-proceed dayon ang investigador dito ya sa may Cyber Center sa may Land Bank of the Philippines branch nga dira sa may Cyber Center kag ginosisa ang ginhimo sa kapulisan ginlantaw ang tanan nga mga CCTV nga nakatuon dito sa likod di ang natabo na-capture sa CCTV nga may motosiklo nga nagsulod dito sa Cyber Center kag pagsuag sa aton nga mga personnel amo to ang duha ka hold up nagtaya kag nagkuha sang bag nga may unod sang 600,000 may mga aligasyon nga nagagawa nga hold up me o kon inside job actually wala na sa kamatoran kay purely nga ginhold up ining aton nga mga personnel kay ti sa Malawi nga tinion ginahimo ni sa aton nga mga liaison officers mo sa Malawi nga mga tinuig kag wala man sa may natabo gali kay nga mga hold upper nagabantay lang sa oportunidad para nga makahimo sa ilaya nga krimen nga amo ni ang nabiktima mismo ang aton federation nga nakuha mismo nga amo ni ang ginare-discount naton sa mga teachers nga nag-claim sa ilang mga benefits dira sa aton federation. Tisubong ang investigation sa aton mga kapulisan ongoing na kag may ara sila nga lead sa sining mga hold upper kag ang amon man tungod man sa aton nga cooperation ti
tingwa kita nga mapadasig ining investigation kag ang aton mga kapulisan para masolve ning krimen nga natabo sa nagligid nga semana sa Negros Occidental Teachers Federation. Tis amon nga mga teachers, no, kag subuman sa mga tagpalamati, kami nagapangayo isang dispensa sa inyo, no, kay wala nato man ginapangayo, natabo ang isa ka krimen o isa ka hold up sa aton mismo sa federation. Sean, Eric, ang kabahin kita mga sa pahayag diri ni Mr. Campuraso. Klaro, at least bisan paano sa amo ni natabong insidente, gamay mo lang ako sa bakit hindi makakasiling nga gamay, dako na yung 600,000 mo. Pero ang point ko lang nga wala gidya madala bilog sa hold up. Kasi gimputak-putak, gimputak-putak nila kwarta action Alvin. Yes, sakto na. Aksyon na Eric, munang kay kikaandan man na nila nga every time magwa sila. Kay silikanin nila, kapag wagan sila tag 3 million mo. May 3 million, may 2 million. May man ilang kuan man namin ng estilo kay wala ilagin dala tingob ang kwarta, tatlo sila gin tunga nila nga tatlo. Oo, ang hold upper yan, isa lang to, kag base bala mo na lang ninapatina nila, hindi nga tao niya, mo ni bagman mo. Correct. Te abi nila to kay bagman na kay dala tong kwarta, te abi nila dito tara na tingob. Kay kung nakuha ila taran to, tiba-tiba sila eh. Dako ito nga on sa ning duha, ka mga hold upper makon mo na yata 150 sila eh. Oo. Kasi totoo lang bala, kung isa di man mapaigan mo ko sa blang natawag ang suspitso, kung nakuha gito abi sa tatlo gitong kwarta, guro makasiling pa ang iba nga natawag magtagpalapati kung niya ba si inside job, kasi tatlo sila nga gintunga ng kwarta, puro tara nakuha gisang hold upper mo na bala. Sakto na aksyon na Eric, mayo lang. Kaya kung inside job, tigabi nga di na ginaman tuod, ginuubos sila tong 2.6 nga ang 600 lang. Oo. Muna bala? 600 lang ang gingkuha. At least sabi sana paano, tugyan ta na kay Kuana, kay Major Saruna, kay sili mo kay na, medyo may aran sila nga personal interest. Pero boss, palapon ta na si Saruna kung anong pinakaulihin lang ang investigation ng Albin. Roger, on that action na Eric, this pare bala may pinaka-latest pagit, no? Ang mga kapulisan sa idalom naman sa police station number 1. Report gikan na sa patrol, ini si aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Balita. Banak. Puning. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kina sa labing grabar. Live report kika sa to sila patrol. Sa to sila Crossfield Patrol. Standby sa report ni Aksyon na Art ay hupo na. Isunod to si Aksyon Art. Di may man naklaro sa taga NOTF employee, specialmente kay Mr. Campuraso nga ila siniserve nga PIO ang ining insidente nga natabo. Confirm kaya mga galito nga hindi na 1.6 gali, 2.6 million ang kwa nila nga na-withdraw nila nga kwarta sa land bank. Ito apeng kati ang nakuha 600 lang kay may man no ang ilang style no nga wala ilaging tingob ang kwarta nga gipadala to kay Mr. Jaime kay kung tingob to at tiba-tiba tong hold upper magduwa lang sila to bautag 1.3 man ang tunga nila kung duwat sila kung nakuha nila tong kabilugan nga 2.6 million pesos. Kaligati ang mga hold upper kung nagpati itong ang pinakaulihi ito nga nagsulod sa salakyan ang si Mr. Jaime abi lagro dito talaging tingob kang natingob ang kwarta nga withdraw sa bangko sa land bank. Diba yung estilo no? At least na klaro sa nga taga NOTF kati hindi nyo man mabasol ang publiko na maghatag sang pagsuspetso specialmente kati sa oras ng statement ni Major Ramel Saruna itong kadaan medyo may gamay sila nga doubt mo ang inconsistent bla ang wala nagahilituhog nga statement sa mga ginimbestigar ilang nga persona amo to nakahatag man doubt sa ila. Pero at least masan paano na klaro karon nga adlaw 1 week gid ang nakaligad no kag nakapagwa official statement ang taga NOTF. Ang gali kay on the other hand itindihon taman sila. Hindi ba sila basta-basta makapagwa ng statement kati ang pagrespeto nila sa kapulisan atong dako kag ang pagpati Manila sa kapulisan kay Medyo Sarona nga masolbar ang ini nga kaso. Aksyon Radio Philippines na live alas 12:27 na sa aton nga mga viewers sa aton sa Facebook Live. Standby ka mo. Kaya tagahatan ako ng chimpo ang iyo nga greetings. Ayot talang sa inyo, like and share ang inyo nga palatuntunan para everybody happy. Check na ito report gikan sa New Government Center Report Action Art ay hupon libreng sweeper flight para sa mga OFW ginpauntat na sang uwa
umpisa sa Hunyo 1. Ari ang report na Action Art ay hupon sa New Government Center. Action Art, may ugto. Eric, nakabatol karon sa communication si Councilor Israel Salanggal. Muna siya nag-igad tugla ang kagasta subungi ang nag-uyat sa ATRO team. Action Team on Returning OFW nga sa nimugasa sa COVID-19 di siya gini ang nagabulig pangakot sa mga OFW nga nagapauli diri sa Bacolod. Ayon sa panibago karon nga instruction sa UWA nga nagapauntat na sa libre nila nga pagbayad sa mga airline companies para sa sining sweeper flights kag ginasakyan sa mga OFW. Kaya dumduman mo na ligad, mag-abot ng OFW, kundi repatriated sila aling sa ibang mga pungsod. Pag-abot ng didiri nila o pag-abot nila sa Metro Manila, daulat kayo sila nga kung saan o sila schedule na magpauli diri, kag inatanan, bayad din na sa UWA action na Eric. Pero this time, matabo sila until May 31 na lang, kag pagka-June 1, ang magabayad o kung bayad na sa nila sila pagbiyahe sakay sa aeroplano ang mga individual OFW na. Wala na itong libre. Pero ang isa lang dirigaling sa kay Councilor Salanga na bintahan naman para sa mga OFW kay bagong gaginalukan na naman ang regulasyon sa pag-travel. Bali, pag-abot nila sa Manila, i-action na Eric. Kuha na niya itong wala itong mabakon sa lokatagan schedule for the sweeper flights. Isang connecting flight niya subong, pwede na sila, kung di ba tumalong pag-abot na dito sa Manila, pwede na sila ginayon makasakay sa sining mga airline companies, domestic flights, pakadtodri sa Bacolod ng Negros Occidental. So, pag-abot nila sa Bacolod, I mean sa Bacolod sila airport, no need naman sila nga sugaton sa LGU, etc. Wala na, kahit wala naman gano'y staff na si Councilor Ising na nag-standby. At kasi saan paano, nabuin-buinan ng birthday ni Councilor Isalanga, no? Oo, kag mismo mali ang mga OFW kung gusto mo yung hindi naging magwantang gitlaw mo, kundi makalikta ka pulis, pamilya mo. Hindi ka na sila nga ipatalong pagka sa quarantine, da? Correct. Dito sa Manila, wala ito masyado. Kasi yung natigin na hotel pa na sila. Pina-accommodate pa sila tinulan antes sa schedule sa summer flight. Patulong diri sa probinsya at syudad sa Bacolod. Gagwa pa rin ko sa ilang hotel ko sa, ang gabayad ko sa OWA, kag kung sa sila mga personal, di ba? Oo, kung kapilpagid ko maglawig-lawig sila to, ma-accommodate sa wahin sa Manila, din na yung tendency ng ikaw ganaya malukto. Pero ang OFW na yung action, Eric, ginasalo sa NOAA. Hotel accommodation, ang flight nila, wala problema. Pero si Tismong, hasta na nila sa palabuton na May 31. Pagka-June 1, wala na ilang super flight na libre na gina-provide sa UWA, kada matabo, mabayad ng personal ang mga OFW. So doon na nakaginawa, OFW, makarikta puli at the same time, nakaginawa mo si Councilor Ising Salanga nga hindi na siya makasugat sa mga OFW naton. Correct. Kasi ang yaman niya, ang pundo nila sa para? Hindi man na-overwhelm na sige lang gasto. Hindi man nilang pabayaan, kaya na concern ang sa mga OFW. Yan na palawag ni Councilor Israel Ising Salanga. Ang latest nga instruction ng from OWA National nga i-lift na ang free nga sweeper flight. Action Art, kung madumduman mo, for more than 2 years, nag-offer sang free sweeper flight ang OWA na domestic na siyang sweeper flight. And amo na siyang ilang ways pag-assist sa aton yung mga repatriated, yung mga OFWs. Pero 2 days ago, nagpagawa sa memorandum through Hans Kakdak, ang director ng OWA National, nga starting June 1, i-lift na huway na sa bali, hindi na nila pag-i-offer, special case na gid lang, pero back to normal na, huway na sang libre nga sweeper flight, no? Pero kung paminsaron tagid, dako na nga bulig ang nahimo sang OWA sa nga pandemic, no? And we are very thankful diri sa Bacolod, nga kadamo man sa Bacolod no, yung na-assist, yung nabuligan sang OWA. Buot silingon, pwede na sila makaplano, pwede na sila maka-connecting flight, kaga pwede na sila kablo ka ang isabi ka disadvantage ang libre nga flight. Siyempre hindi fix ang flight mo, pag-abot mo sa Philippines, i-schedule ka pa na ya. May mga OFW yung kadali, pag-abot na gusto nila, diretso na puli.
Kung tapos naman sila check nila ang mga documents sa airport, so amo na sang advantage nila makapabook na sa sang flight nila nga connecting, no. Why na sa problema kag back to normal lagi ang biyahe. Pero subong sir, sa monitoring ninyo, ambot kung may ara pa kamo data, damo na gid ba nagpauli subong? Damo gid galing why na kami plus staff na nagabantay dito kay tungod normal na ang flow sang process. Pero mas pinuli subong, mas halog, mas relax, kag mas tawhay ang proseso. Ang mga aksyon, Eric, ang palayag ni Councilor Israel Salanga. So, kung may matagan, na-expect na magpauli sa palabuton bulan sa Hulyo, papanasig na ang ila sila nga pag-abot diri sa Metro Bacolod, bakit pwede na sila kadirekta sa connecting flights pauli diri sa syudad. Aksyon at hipon na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon! Balita! Banat! Huling! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kinaksyonar tayo po. Report kika sa New Government Center at Luis Bisaparo nagkaginawa lawig ang mga taga-uwa sa halaka gasto. Kaligatiwas na mimo, ilan yung obligasyon libreng aeroplano sa mga OFW, kag libreng hotel dala pagkaon. Itungod nga daw medyo ginhalugan na ang katawag health protocol. At least bisan paano makarikta na pauli ang mga OFW na ton, hindi niya mag-agi sila tawag nga quarantine status. Kag hindi na magpasugat pa hindi na magsugat ang syudad naton, ang ato nga probinsya. At isang una, isang ginhugtan ang quarantine naton di alin sa aeroplano, panaog, sugato na sa LGU concern mo. Ang mga OFW nila kung di makadto ng banwa kong syudad. Si Councilor Ising Salanga given na nga sa kasagsagan sa amo nga instrikto nga papatuman sang health protocol. Gabangon man suri si Councilor Ising Salanga. Iti hindi mapakta kung anong oras gabot ang aeroplano mong karga ni mga OFW naton. Iko sa taga alas 2 alas 3. Sa makibot na si Councilor nga napukaw siya nga, sir. May salugaton to sa airport ho. Muna bala. At least everybody happy na. Ang mga OFW na ito, makarekta niya sa lugar nila nga sa diin, sila ang magapauli. Hindi na sila yung maghapit pa sa kundiin pa nga lugar, malparahe, ngay padalom sa tawag nga quarantine status. Ayos! Mga nga balita na kahapon sa ginbuyan ni Mayor Bino Nardiao, agin lift niya na ang sabahin sa aton nga curfew. Kundi una ito ginlift ang liquor ban. Kahapon ginanunso ni Mayor Bing pagi sa PIO niya nga lifted na ang ginatawag nga curfew. Hala, tuduin nyo inom. Tuduin nyo lagaw. Pero mo na siling sa aton nga mga health expert, hindi lang ta magsalig. Importante, sustain ang natawag, especially ang pagsoksok sang face mask. Ayos, dugangan ta ang aton nga mga aksyon balita. Diri sa BBB program, pagkatapos lang sa aton importante, dugang pa nga mga pahibalo. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Mga kaaksyon, diri kita na Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sunod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog gramo diri sa action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner
for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress Sa mga ka-aksyon ta malakas sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman nga pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang Balikan naton ang Aksyon Balita. Banak, bulig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik diri sa Tumalagat Balita Banat Bulig sa Okto Webes ka presentation. Standby sa to sini nga mga viewers ha. Tagaan ko na tiyempo karon yung sini nga greetings ha.
Importante da, galay ka mo. Importante, ga-share pa. Stay tuned ha, hindi magsaylo. Check na nga itong dugang ang aksyonita. This time, i-check na report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Report na Action Brian Morden. Police nok po nga ginaligar nagkastigo sa iya empleyado. Padayon ang iya siling nga duty kunwa. Nanguha pagkaon sa iya kasapatan, no? Ay, disgrasya. Na kuryente, yatap, patay. Ari ang report ni Action Brian Morden. Line number 3, Action Brian, mayong ugto. Action, Eric, sa Materion padayon, kag normal ang pag-duty sa isa ka polisa. Dira sa Negros Occidental Police Provincial Office nga ini siya ginreklamo sa iya sining empleyado nga manog luto kalitsyon nga ginkastigo ya ini Action Rex, ano? So ining nasambit iyang persona sunod diri sa kay police Lieutenant Abigail Donasco, spokeswoman sa NOCPO, si Police Staff Sergeant Freddy Vinias, ara lang subong dira. Hindi man siya restricted, hindi man siya ginkuhaan sang armas lutang, kundi normal gid lamang because sunod diri sa kay Donasco nagapadayon pa man ang investigation nga ginahimo subong sang Bacolod City Police Office kag sa Internal Affairs Service bla ang IASA. Ang NOCPO mismo nagapatigayon man sa investigation angot sa nasambit iyang reklamo. Ining si Binyas na assign ini siya dira sa Support Services Unit. Kuan ni siya dira sa office under sa iya ang mga pulis sa Gate Action Rex kag nahibalan ining mga pulis sa Gate dira kuan ini sila mo may mga ang iban dira allegedly may ginapangatubang nga reklamo pero ini siya sa opisina siya nagapungko Action Rex, ano? So nahibalan una diri nga nagreklamo si Romel Lapure 37 anyos nga ginkastigo siya sining pulis nga si Vinyas bangod nga naburawan ini siya kagway na luto ang lechon kagway man na deliver on time dito sila customer kahapon sang aga pero nagdepensa man na diri ang pulis sa interview man sa Action Radio Bacolod siya way ko ginkastigo ina nasumbagan ko lang sa dughan Action Ereka. Way takbalo kanang diferensya sa kastigo kag ang sumbag sa dughan sila nasambit iya nga biktima. To see if there are any wound or bruises or anything sa Brian, no? To show a proof na ako siya na-assault siya or in whatever case. Then, ako to, yes, to go sa yes na to, no? Mga sa internal affairs service na ako na, i-dulong niya sitwasyon. And then, by that time, ganda, tigatang photocopy investigation siya, no? Sa aton personnel na si Vinyas. But as of this moment, naman siya sa camp, no? We see kung ano ang maging development. Ma-restrict siya, o when, or ano to, mga kasaka-check up to, administrative and criminal from the complainant. So, wala to lang as of this moment. Ang portion action na Eric sa palayag ni Donasco angot sini. Sa Banwasang Pontevedra, patay ining 49 anyos nga isa ka amay matapos ini siya ang nakuryente dira sa may barangay Burgos, Banwasang Pontevedra. Ining biktima kilala sa kay Ray Osiliada, may asawa ini nagapuyo sa amuman nga barangay. Sa pagpangusisa sa Pontevedra PNP, ining biktima naglakat sa dong Mayo 24, sa dong Martes ang aga, agad magpangumpay gidang tani sa iya sila nga mga livestock Action Ereka. Pero natingala diring pamilya nga why ni siya nakapauli pa.
ila inigin pangita kag didto na sa puan na lang ini nga nagahapaon sa medyo mahilamon nga lugar kag nakit-an na didto nga ini siya nagauyat sang linya sang kuryente nga posible amo ang rason sang iya sining nga ginkamatay na kuryente ining biktima. Amo na mga balita gikan sa Nokpo, Action Brian mo din nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Salamat kita sa Brian more than report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ti sige gyapon na duty ni Sir Viñas. Apisar nga ti porsigido gito ang ginaligar gin kastigo ya. Kaya makunogin kastigo nasumbagan niya lang ang iyang manog baboy. Manog litson niya bla. Way sa kalitson adlawan siya. Way ma-deliver on time ang gin-order nga litson baboy negosyo ni Sir Viñas. Si Sir Viñas sila may mga bulubalan na naman nga kaso. Anyway, tugyan ta na sa Internal Affairs Service. Kung sa PIAS, Provincial Internal Affairs Service, nga mo ang nag-ausisa sa kaso administratibo ni Sir Viñas kiti ang complainant. Kaya pag imanguro officially naka-file sang kaso sa Sir Viñas. Atong natabo ka rin insidente kakapit sa may barangay Singkang to. Atong pinalampusan ka matiga nga bagay ang ulo to sang tatlo. May man to gani discount ni Police Major Jory Puerto ang possibility nga basi kon may angot man to sa kaso ni Sir Viñas. Oh. Kaya itong napanglampos na matigang nga bagay tatlo ka ulo to katawo. Way man to gani gidya balana kagunat to sa mga biktima man mo. Basta lang silang pinalampusan ka matigaw nga bagay sa ulo. Ang isa ito nalipong ito kay nagkalakakas kitong untoy sang hanot ka natutubo ko martilyo. Kay Puerto, no? Sige, sa luwanta report ni Action Marlon Hinabaya, gikan sa Kapitolyo Provincial, Kapitolyo nag-obserbar sa ginatawag nga International Day of Action for Women's Health Subonggid ngadlaw. Ari si Loverboy, Action Marlon Hinabaya, balita sa Kapitolyo Provincial. Action Marlon, may hapon. Balisa ka adlawin action direct nga aktibidad diri sa Maya Social Hall sa Kapitolyo Provincial. Okay. Ang nagka-sentro no sa mga programa para sa mga kababainahan si Governor Bong Lacson isa sa mga dinapit na bisita sa ding aktibidad. Pero diri kita na kay pagkatapos ang sa mga agang aktibidad diri kay magapadayon ng last dos karon sa hapon. Si Governor Lacson na interview namon kay may good news kag may bad news. No? Unahon tayo ang good news para nga di magkoresong ang mga magkabati sang bad news. Unahon tayo good news. Pakonsuelo. Ang good news kay kung indula na ang curfew sa syudad sa Bacolod, ang sa Negros Occidental dulaon naman no? Very good. Galing kay ang Bacolod City, way na nagulat pa sa bulan sa Hunyo. Kay ang executive order ni Mayor Emilio Linardia nga gitagwa ka gabi effective immediately ito mo. Yes. Intermahan niya to Mayo 24 pa tipo sa lingon umpisa ka gabi sang gitagwa ining mando wala curfew sa may syudad sa Bacolod. Ang Negros Occidental nagligad ginpalayag una ni Governor Bong Lacson nga konsultahon niya ang mga mayor sa mga local chief executives kung bala pabor nga idulao naman ang curfew. Majority nagpabor, halos ka na ba nang igaling nagpabor, pati na ang business sector mo ni una na panawagan. Time na nga dulaon ang curfew implementation nga 11 p.m. to 4 a.m. Kay kanubo na gid man ang kaso sang COVID-19. Yes. No? Parang pagka mamatamat man buhi ang negosyo, labi na gid ang panggabihan or pang 24 hours ka mga negosyo. Correct. So, ginpaboran ni Governor Bong Lacson ipagi ini sa executive order man o galing, maupisa pa na Hunyo 1. Okay.
Pusulimon subong, way pa matapos ang bulan sang Mayo sa Negros Occidental, way lapot na Bacolod, may curfew gapon niya 11 to 4 a.m. Pero pag 12:01 sang June 1, way na curfew sa Negros Occidental. Lifted na, kakas na. Kakas na siya. No? Ari ang confirmation ni Governor Bolacson, angot sila. Effective June 1, we will go back to first the 5-day week work, and yes, we will lift the curfew also. Well, there's this time it's more of the clamor, no? Especially from the business sector, that it's about time that we lift the curfew. From good news, may luta sa bad news. Ano na? Subong lagi ni Action Rex ni Action Eric nga dunagulpi dato ang kaso sa COVID-19. Uy. Sa Negros Occidental, sa isa lang nga pagpagwa sa resulta, as of kahapon, May 25, ang new cases, Bosalingon ang nagdugang pag-o, nag-19 naman. Okay. 19. Umpisa nagligad nga bulan sa April, May, pag single digit na nagsurek mo ang pinakataas na 11, 12. Okay. Pero kagabi o kung kahapon, nag-19. So medyo nagtaas-taas for the first time rin, makaligad ang halos isa ka bulan. Correct. Isipon ta, amogi pa ng pagtupa sa ginasiling 2 ka semana pagkatapos ang eleksyon. Kay ang statement ng mga health authorities, ang ila sa ring palayag nga pantayan 2 weeks after election, okay, base kon magbutyog naman ang kaso sa COVID-19. Ambal ni Gov, huwag ko kapati nga amo na di ang indikasyon sa liwat nga pagbalik sang kaso sang COVID-19. In short, hindi niya guro portion sang butyog. Hindi niya guro portion sang butyog. Minimal lang guro, no? Na timingan lang guro, Kamay pa kay ang order ni Gov sa kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, dapat isa kung anong rason. Okay. No, atong gintest nga nagpositive nga 19. Hambal ni Gov kung pwede pa lang i-retest sila. Okay. Ibay na lumiwat sa RT-PCR test kung na bala positive yun na sila or base kung mayara sa mga rasunes. Si Gobidan sigurista mong, no? Oo, kaya hindi man luyag si Govacson Eric nga matabo tong ginagabalakan yung ginasiling lang nagkatapos ang eleksyon. Balantayan kay base bumalik naman ang kaso sa COVID-19 damo kaso. Gani. Ambal ni Gov, si Saon tari, hulaton ta resulta sa investigasyon, papangusis sa paghimuon ni Dr. Tumimbang. Balikan ta si Governor Bolacson. I talked to Dr. Tumimbang. He will have it investigated. No? In fact, he wants to do a retest. I just await na lang kung ano ang outcome sa MIA plan. Well, remember the health authorities have been saying that 2 weeks after the campaign period and election day, it is expected that the cases will rise. No? So, I hope it is not. Kapos ang May 24, isa lang ang nagdugang nga bag-o mo. Okay. May 24, isa nagdugang nga bag-o, 13 lang ang active cases. May 25, 19 ang nagdugang. So karon ang active cases ara na sa 31 action na erect. Ang pinakamanubo sa isang May 11, no? May 11, apat talantan itong kaso. May 11, galing pag May 12, tutub subong gadugang isa double digit kang subong amo ning pinagkadako subong nga bulan sa Mayo ang pagdugang sa 19 ka mga bag-o. Pero si Gobia gapating hindi niya angot sa eleksyon. Gapati galaon siya. Ulaton niyang investigation ni Dr. Tumimbang. Sige. Sa sulod sa Pilakadlaw. Ang action ng gikan sa Kapitulo Action na Marlon Edovaya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Salamat kita sa mga hinabay gikan sa Kapitolyo Provincial. Tiyan mo na nga Banigovia ang pag-lift pagkakasang curfew sa Negros will start on June 1. Pero subong niya ang Negros Occidental except Bacolod ara gyapon niya ang curfew. Ang ini pagsaka sang kaso sang COVID-19 cases kahapon ginapa-imbestigaran ini ni Governor Lacson. Kapati si Gobia nga ti aning pagsaka niya mayangot sa eleksyon pero sila niya kulaton ko anong resulta sa investigasyon ni Provincial Health Officer Tumimbang. Pero kasi Gobia sigurista ni mo pag hindi mo siya gusto lang ng magsalig-salig lang, which is good. Amo sila ni Vice Governor Jeffrey Ferrer mo nga sa ano man niya mga proyekto kag programa sang provincial sigurista ya si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ang gusto niya balayan ng matuman sa insakto kag proseso. Tiyan mo man si Gob, sigurista ni si Gob sa mga ginatawag nga ikayong lawas ni. Muna nga kung kesa way mga dingot ni Gov Lacson ang mga paghatag sang importansya labi na ining mga negosyo nga nagabuhi sa oras sa kagabihon. Muna nga sila niya, it's time na ginman guro nga kakasontan ang curfew para nga bisan paano makagihon na sang insakto kag maayo ang mga negosyo oras sa kagabihon. Pero kagabi ginanunsyo na ni Mayor Bing Leonardia nga lifted na ya ang curfew diri sa siyudad sang Bacolod. Ayos! Ante sa mga report gikan sa ato sila mga correspondent, tagantanay chimpo ang ligwa ang mga nagapag-greet sa ato sila Facebook Live. Ray Flores Baryoga, mayong hapon. Ana Sinuro, how are you? Naka-like ka, naka-share ka na. Marilo Trabilla Katinoy daw. Si Georgia Gargasiran sa Singkang ara naman. Si Baby Gregorio Yulo sa poblasyon DSB ara naman. Si Tata Larcon Raneta sa Inubaan, check attendance lang. Amo man si Bergie Olpenda. Tamya ko lang sister ko kag iya bana si Mary Jane kag si Rami Bisagas. Happy 20th wedding anniversary. Subong adlaw. Cheers for 20 years of marriage and still counting. May the Lord continue to bless with long life and lasting forever. Leia Morales Birrida ang naga panamyaw. Rochelle Pohencio Susana sa Pandanon DSB. Kay Sir Edwin Pineda dira sa Metro Manila, may hapon dira sa imo sir. Along lang da. Melvin Peñafela, Rofino Ira Gabino, Eva Gradas Baterna. Kay kagawad Imbong Jocampo na sa Maawa. Jory ni Pomoseno, may hapon. Kativir. Kay Milili Uligo dira sa Vani Cafe. Elizabeth Gamala, mayong hapon. God bless dira sa imo. George Latido Jr. Si George Latido Jr. Sinya Action Eric, good noon. Sa Maaon Nimit. Kasi mitanay ta George Latido Jr. Kay retired Colonel Salvador Esparagosa. Sir, mayong hapon dira sa imo. Kumusta ka da, sir? Doon malipat ako sa tsura ni retired Colonel Salvador Esparagosa. Kamusta ka da, sir? Ma-regards ako sa pamilya mo. Elvera Hilugo, kay Rosalina Arellano Espadiro. Maricel Arevalo Bindol, kay Mr. and Mrs. Leia kag Donald Kabasag, mayong hapon. Humalumina, Sinoro Pilar family dira sa area ko Galantao, kita sila ni Ana Sinoro. Sa mga taga PhilFower Group, Bacolod Main Office, may hapon dira sa inyo, panamyaling kay Sir Pablito Benedicto. Maylin Galino, good noon, Action Ereko, o ginkakas na ang uwa. Salamat naman kay balik na sa normal. Yes, kung di ta magsaligan day Maylin Galino, face mask tagyapon. Lin Lowe Himoteya, para sa kaliling kawayan, tamya lang ang yalan na pamilya dira sa La Carlota sa kay Nanay Lida Hidlayan Himoteya. Eddie Lawos, tamya lang si Nanay Isabel sa Victoriaso. Salamat gida. Inday Blasa, musta ka da? Dino Alik, Mariano Mejeka. Hindi nyo na pag-untata ang curfew. Hindi pabor si Kwan, hindi pabor si Manong Mariano Mejeka nga kakason ang curfew.
Vergara Hieronimo, tamyaw lang si Erlinda Perez, Minay Lacbanes, Christine Bigota, sang Purok Taytay, Barangay Mabini, Valladolid. Juani Mel, Fort Nathaniel de la Torre, sa Purok Kaduluna, Hacienda Guba, Central Maaw. Arnold de Mesa, dala sa Hacienda Buena Esperanza. Toto Tatan, mayong hapon, sa kay Pelton Lipora, sa Barangay Villamonte, Purok Savis, kag si Giselle Franco from Maaw with Love. From Maaw with Love. Mayong hapon dira sa imo kag may lang nga pagpamati sira. Julixta Balansa kag kay Toto Manjo Arnejo. Ara sila. April Banaag, Rowena Castillo de la Cruz. Kay Madam Jinky Jalagdon may hapon. Sa kay Tita M Sabuso, Marlene Binco, Alex Montesa, Georgia Gargasiran, ara mano pa-check attendance sila kay monitor mano. Ay, puwerte. Pagbalik sa inyo pagtutunan, report na gikan sa ato nga mga correspondent. Pagkatapos lang, sa ato reportante, dugang pa nga mga pahibalo. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is
John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion man pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwata kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pag-id sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanon drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account Tuni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Tuni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Tuni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Tuni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Tuni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Tuni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Tuni. Isa ka online Bita, banat, bulig. Mabalik diri sa ito pabalakad last kag final stretch sa iyo para tuntunan. E-check na ang mga asun-asun nga mga report action balita gikan sa ato ng mga correspondent. Unahon ta report ni Action Roger Gotiv. Area Sangkadi Sakay kag Escalante. Hindi magnubo kung sa napulo ka mga persona nga biktima sa scammer nagpadulong sa Sakay PNP. Karon gingadlaw agud nga magpasaka sang kaso. Ari sa Action Roger Gotiv. Line number 1 sa report, Action Roger, may hapon piscreen. Hindi magdubo karon sa napulo ka mga persona nga nabiktima sang scam o kung sining scammer ang ara sa syudad sa Sagay agod nga magpasaka sa kaso. Ini sila ang presente sa Sagay City PNP tungod kay nabiktima sila sining isa ka scammer nga ginaligar nga ginkilala na base sa record nga gipa-record sining mga tagreklamo amo si Rosanne Sabanal Castro Verde. Ini siya ang suro sa report presidente diri sa may barangay Paraiso pero pangayaw balang dira nga naga-biktima sa nga isa diri nga interview nato ni si Russell Cañete nga tagiya sang scrapan nga sa diin nadali sa iya sini nga kwarta naglambot sa 362,000 pero sila niya gamay lang niya sa iya kumparar sa iya mga kapdanan
nga naglambot iya minilyon ka pesos ang nadali sang scammer base sa iya sini nga pagpahayag sa subong ila sini nga ginatiguan nga makapasak sang kaso batok sa sini nakapalagyo na nga scammer nga si Rosan Sabanal Castro Verde. Yari nga tol sini nga interview. Subong siya, magpapani siya. Damo ka ba? Oo, siya, ano kami, more or less, 10 person. 10 person. Ang sa imo to, gani, pinaton 362,000, no? Bago nakuha sa akong 362,000. Bago ka dako. Apat ng tablaw, sunod-sunod. Oo, kasi nang mga kodbuleta pila? Ay, dako nila. Ako lang din sinakagumay, do, nila niya. Ay, gali ka. Mga negosyante mo na dahil ibanda, mo? Oo, laban, nilisansi, ang liban, abroad, W. So, ang pagbayag sa sining isa sa biktima nga si Russell Cañete, 30 anyos ng edad, nga residente man sang Eusebio Heights sa may Central Lopez, Barangay Paraiso, Siyudad sang Sagay. Kakaroon sa saya, hindi na makita ang ining scammer po na nga sining bana, kag subog man ang ilang kabataan, ginbili na lamang sa iya sining auto dira sa may Barangay Paraiso. Nabiktima hindi sila pagi sa pagganya sila sa pagbatal sang mantika o kung ining cooking oil nga suno sa pahayag sang scammer nga makaganansya sila sang mga 150,000 pesos sa kada simana kung mag-invest sila sa ginapangayo nga kwarta. Report gikan sa siyudad sang Sagay para sa Aksyon BBB program. Ini sa Aksyon Roger Gutib Liga Report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Na lesson learn ini again sa aton nga makauturan bla. Nga mo na nga mga diskarte, hindi mo di magkagat. Di kaya kita mo obliga ka mantika. Pila sa kasamana, aksyon na sa kabulan, makaganansya ka 150,000. Din mga Jess man. Sentido, common bala. Ari man yung mga tao kay inyo pag sila isang tao nga muna, madayon yung invest. Balik sa pagkamatuod, galagas makamumong, makaginansya ka mo. Sa amo nakadako nga gina-offer. Sa subong ka chimpo, hindi ka na kakita mo niya nga si Bia Jonathan nga ni kabligya sang bitso-bitso ka. Ano nang katnapay? Ubos pero may kanibligya yan. Hindi siya kaginansya 150,000 ang simana kag binulan. Hindi pa lang mantika bligya si mo. Makaginansya ka tayo 150,000 sa simana sa kabulan. Ay, kung sa bagay, sa kalibutan, duwam lang kuno ka klase sa tao mong ang ilintoon, pag manog into. O, sige. Sa iluwan si Action Arlo Ticaro sa 5th District. Sa 3rd District. Top 7 most wanted person sa Banwa sa Manapla, Tiklo sang Kapulisan. Ari sa Action Arlo Ticar. Line number 2 sa report. Action Arlo, may hapon, please kamin. Aksyon Eric, top 7 most wanted person sa Banwasang Manapla ang naaristo ini sa makatapo sa Manapla PNP. Din ang suspect nadakpan ini mga takna alas 8:35 sing aga kahapon nga adlaw. Ang nasambit nga persona ang nadakpan ini dira sa may Sitio Pili, Barangay Purisima, Banwasang Manapla. Kagini siya ginkilala sa kay George Aghon E. Pirotso, 38 anyos ang edad, may asawa, kag pumuluyo sang Zone 5 Old Barrio, Barangay Purisima, sang nasambit nga banwa. Ang nasambit nga persona o kung suspect nadakpan ini pinaagi sa composite team sang Negros Occidental Provincial Police Office, 605 Regional Mobile Force Battalion 6, kag sang Manapla Municipal Police Station, pinaagi sa pagpamuno ni Police Captain Ginic Bermudez, ang hipi sang Manapla PNP. Ang nasambit nga persona o kung suspitsado ang nadakpan ini pinaagi man sa isa ka warrant of arrest para sa kaso numero 12210-40 nga gin-issue ni Honorable Dana Chongson Trosio, ang presiding judge sang Regional Trial Court Branch 40 sa siyudad sang Silay, nga may pizza ini January 20, year 2022. Ang nasambit nga persona ang ginmanduan ini sang korte nga magbayad
sang balik 40,000 pesos para sa iya sinitemporaryo nga kahilwayan samtang inisya sa karon ang yara sa kustodiya sa makatapo sang Manapla Philippine National Police kag ang kaso opisyal nga gin-record ni Police Senior Master Sergeant Ibon Berha sang Manapla Municipal Police Station. Report nagikan sa Banwa sang Manapla. This is Action Arlotica reporting. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kit Action Arlotica gika sa 3rd District. Sa Lawanta report gika sa 1st District. Action Resort Pateño, 4 ka makatapos ang CTG. Ginpresentar sa alkalde sa Banwasang Calatrava. Yari sa line number 3, si Action Nelson Pateño sa report. Action Nelson, may hapon, Piskarin. Yes, Action Eric, duwa kabulan nga nangin ang membro sa Communist Terrorist Group. Ang 4 ka mga individual nga alonsay pumuloyo sang barangay Winaswasan, Banwa, sang Calatrava ang ginrepresentar sa kay Mayor Marilyn Eras sang Calatrava kahabong adlaw Mayo 25 sining nga tuig. Ang 4 ka mga nagbalik sa sabak sang gobyerno ang magabaton sang 5,000 ka piso sa kada isa bilang financial assistance gikan sa Municipal Social Welfare and Development Office o konim SWD o kagaduga nga 15,000 pesos ang magagikan naman sa Sustainable Livelihood Program sang lokal nga ginahatag sang gobyerno. Samtang ginapahayag sang alkalde sa mga surrenderes nga hindi na magbalik sa sabak pa sang rebelde. Ginpahayag naman sa iban nga bahin ni Major Rolando Ailon, Executive Officer sang 79th Infantry Battalion sang Philippine Army, nga wala naman sila sang namonitor nga recruitment nga ginahimo sang mga rebelde sa mga barangay nga sakop sa Banwa sang Calatrava. Report gikan sa Banwa sang Calatrava, ka-aksyon yun, Nelson Pateño na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kid Action Nelson Pateño gikan sa 1st District. May balos man nga report ang 5th District. Action BJ Apasible, isa ka personal dakop sa bypass operation sa Banwa sang Binalbagan. Ari si Action BJ Apasible sa report. Action BJ, may hapon, Piskarin. Action Eric, arestado iya ang isa ka persona sa Margarita Street sakop sang Barangay Paglaom, Banwa sang Binalbagan. Sadtong tinalikdan nga Mayo 23, 2022, takna alas 8 sang gabi sa isa ka bypass operation nga ginkasa sang gintingob nga puwersa sang Binalbagan PNP sa pagpamuno ni Police Captain Elendi Rebosquilio, hepe sa nasambit nga istasyon, katapos ang PNP Drug Enforcement Group Special Operation Unit 6 nga nagresulta sa manilag-on nga pagkadakop sa subject sa operasyon. Ginkilala Action Eric ang sospetsado sa kay Mary John Hoover alias Tata, 42 anyos, kasado kag residente sa nasambit nga lugar. Nakuha sa posisyon kag kontrol ni Hoover ang 5 ka mga heat-sealed transparent plastic sachet nga nagaunod sa ginasuspetsuhan shabu, lakip ng bypass item, ginabulubanta nagadangat sa ang kabugaton sini sa 5 ka gramo kadagadangat sa 34,000 ang standard drug price sini. Takipman sa mga nakuha sa posisyon sang suspect ang 500 pesos nga mo naman ang gingamit bilang bypass money kag 300 pesos bilang cash proceeds. Sa karon, yara sa kustodiya sang Binalbagan PNP ang suspect para sa nagakaigo nga disposisyon. Balita na gikan sa Banwa sang Binalbagan. Para sa pagpangalagad sa Aksyon BBB, ini si Aksyon VJ Pasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kit Action BJ Apasible. May hapon dira sa kay Lionel Tarusan. Dira sa may corner Gatoslao San Sebastiano. Bao nagalagabong da ang radyo ni Lionel Tarusan sa corner kita sa Gatoslao San Sebastian. Amo man si Berhilia Pedrosa. Berhilia Pedrosa, may hapon sa imo. Kay Nanay Mary Sicobiasap mo tataytay. Amo man kay Tatay Eli Antonares sa Purok Makawiwili, Barangay Punta Taytay. Kay migo ko nato Escoltero and family dira sa may sumaga monitor gid sa aton. Sa mga taga SSS Kabang Kalanda, mayong hapon. Bauchimpo ko lang alang gido.
Ang inyo siring nga palatuntunan balita banat bulig sa ugto. Webes nga edisyon liwat ini magatakop, balik ini buwas Biyernes. Ato siring mga patrola unit report selection nga nagpangalagad karon nga hapon. Si Julie Milatado Patrimonio ara pa Julie Milatado Patrimonio. Standby sa pasang programa ang This Is My Life upod kay Action Welma Sugaton. Magasunod sa dili gid lamang madugay. Upod sa atong technical partner Studio A, broadcast engineer Henry Spolgar, upod sa atong IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower Barangay Talok, Siyudad Sang Bago, broadcast engineer Bernie Villacanas ang Batang Suay. Sa ngalan ni Action Rex Peregrino Cantong, ang inyong anchorman regular sa sininga palatuntunan, talos na ako dili temporaryo. Kitaray kita karon sa gabi 9:30 to 11 Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbalo nagasari, salamat gid sa inyong pamamati, tubtubwas. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing.